puso sa paglupok sa Mount Canlaon kahapon, ginbatak sa Alert Level 3 ang bulkan nagikan sa Alert Level 2. Ano bala ang buot silingon sa Alert Level 3? Base sa PHIVOLCS, ini ang ginakabig nga high-level volcanic unrest o kon magmatic unrest nga ginapakita sa mabaskog nga pagbugas ang aso kag abo. Kaupod man sini ang posible pag-ilig sang lava nagikan sa crater sang bulkan kag ang pagkalahulog sang bato. Sa sining nga kondisyon nga ang magma ang nagasaka sa crater nga posible ang resulta sa mas makahalalit pagid nga paglupok. Sa Alert Level 3, ang permanent danger zone sa palibot ng bulkan ang pwede mapasangkad tubtub sa 8-kilometer radius. Sa paglupok sa bulkan, ginreport man ang pagwa sa ang ginatawag Pyroclastic Density Current o kon PDC. Sunod sa British Geological Survey, ini ang nagatumod sa mainit nga abo kag iban pa nga debris nga nagalupad sa kada sigon nga tubtob sa ginatos ka metros kada segundo kag pwede makalapot sa ginatos ka kilometros nagikan sa bulkan. Base sa pagtuon, ini ang pwede makatugas sang paso, makahalit sa respiratory system kasubong sang pagsakit sang tutunlan, kapudlay sa paginhawa kag asphyxiation o kon kakulang sa oxygen nga pwede magresulta sa pagkalipong o kon kamatayon. Gani ginapanugyan gid sang health authorities sa mga pumuluyo sa lugar kung sa diin maeksperiensyahan ang ash fall nga magsuksok sang face mask kag maglikaw sa pagwa sa balay.